Sa Pasig City Branch, kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apanes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sa hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako galing si LCL Bukayan sa Bongko, Putotan, Iloilo. Nalipay ko nga nagdaog ko sang kas na 10,000 pesos. Blessing halin sa kay Jesus. So, kina-encourage sa gid kamo, kadto kamo dili ka magbakal. Para nga makatilaw kamo kag magkadto kamo dili ka magbakal sa mga vitamins na makahatag sa inyo sa pagpugong mag-ano ato ng mga balatian. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang na magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang ng mga detalye. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, gagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, a natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Nagapamati, gid kuya sang K5 News FM adlaw-adlaw pro paborito ko gidyang Saturday nights with Langgang Kim kay namian gid kuya magpatuyo samtang nagapamati sa mga advice niya. Ako si Dolores sang Kalinog, tunay naka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. Day, bati ko damo ka na admirer subong. Amo giniya, day. Basta naka DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa bala. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Philippine Standard Time, alas 6:08. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid.
Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Huwebes ngadlaw, Pebrero 20, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa utag sa kamang FM dial. Makitaan kang mabataan man kita worldwide, pinaagi sa aton Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon, sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita. Yan si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag sa pangalan ni ka-K5, Kimberly Caluyo, ako naman ang inyo alagad ka-K5, Jenny Kauyunan. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, good makalikaw kita sa dinggi. Magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternatibo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, mga kapulisan, ginhimo ang tanan agud nga manegosyar ang subject sa drug buy-bust operation nga nagbato sa mga operatiba sa Banwa sang Uton, Iloilo. Subject sang buy-bust nagsungka na. Duha ka estudyante nabunan sang kapareho nga estudyante sa distrito sang Molo. Lalaki nga gintapungol kag makipila ka bisis nga nagtumba sa distrito sang Molo. Posible nga nakarsunadahan lamang o kunasalaan na amo ang nagpangbastos sa mga babayi. Billeting quarters para sa Western Visayas Regional Athletic Association 2025 plastado na. Sa balita nasyonal, lokasyon sa mga private schools nga may ghost students na tumod na sang DepEd. Mga eskwelahan nga nag-anunsyo sang class suspension sa Pebrero 25 kadungan sang People Power Anniversary nagdugangan. Balita international, Facebook Live video magalawig na lamang sang 30 kaadlaw. Para sa balitang sports, Premier Volleyball League hiwaton sa Pasay City sa Pebrero 22. Kag sa aton balita sa patag sa entertainment, Yayo Aguila ginbuyagyag nga napatawad na si Baron Geisler. Kag amay ito ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Evening Newscast. Mga balita nga una ninyong mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:14, kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal.
Ang masunod yung mga balita lokal nga inyo mabatian, igadulong sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and sugarcane extract powder para sa may mga diabetes o kunyara na sa baby sang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape, nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginhimo ang tanan sa pagnegosyar kay alias Mike, yara sa 50 anyos ang edad, nga nagbato sa mga kapulisan sa ginlunsar nga drug by bust operations kung sa din, nagpaniro pa sang pulis ang pakaisa sini, apang natakatigay nga makapalagyo sa sitio Tuburan, Barangay Trapicio, Oton, Iloilo kagabi. Sa interview sa K5 News FM Iloilo, kay Police Colonel Bayani Razalan, Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office, iyagin payag nga lakip sa nagnegosyar amo ang mga pulis, pamilya sang subject, punong barangay sa lugar, kag si Oton Mayor Sofronio Fosin Jr. Na impormasyon sila nga nabaton nga yara sa pasadto sa nasabit nga balay, apang natigayon nga nakagwa kag mahimo nga ginusoy ang masiot nga area sa likod sa ilabalay bangod nga tuman kadrom. Angot sini sa pinakaulihing report, nagsungka na subong gidlamang hapon ang nasambit nga subject. Samtang pilason ang duha ka mga estudyante matapos ginbuno sang kapareho nga estudyante sa area sakop sa barangay Taalmolo, Iloilo City pasado alas 12 sang udto Pebrero 20, 2025. Base sa impormasyon, natabo ang nasambit nga insidente sa guagid lamang sang Iloilo City National High School. Ginpahayag nga pauli sa ilatag sa mga balay ang mga biktima kag ginpahayag ginbantayan sa pila ka mga menor de edad. Pila sa nawala nga botkon ang naangkon sang grade 7 student kayara sa na sang iya ginikanan, samtang ginala naman sa ospital ang grade 12 students sa naigo sa Abaga. Nagpadulong naman sa police station ang mga ginikanan samtang nakapalagyo ang sospek. Nagapadayon naman ang investigasyon kung ano ang motibo sa pagpamuno. Sa pihak kabahin, posibleng nakursunadahan o kung nasalaan gid lamang amo ang nagpangbasto sang mga babaye sa Biwok, si John Sangkap, 51 anyos, rason nga ginpalipitan ini sang isa ka lalaki kag gintapungol sa distrito sang Mulo kahapon. Suno kay Sangkap sang naghulat pa lamang ini sang jeep sa Diversion Road, ginpalapitan ini sang lalaki. Natayon ini nga makasakay sa jeep sa padulong sa Mohon apang ginlagas ini liwat sang nasambit nga lalaki. Nahiblaan nga base sa video nga na-post sa K5 News FM Iloilo, nagpalapit ang lalaki kag nga nakaputi nga panapton kay Sangkap kag una ini nga nakapatupa apang napatam-ang gid ini sang tapungol sang among nga lalaki kun sa diin makapila ka beses ini nga natumba. Loyag man sini nga limpyuhon ang ngalan nga wala siya nakaagi pagpangbastos kag mapapatud-an niya ini sa mga nakakilala sa iya. Tungod man sa request sang natungdan, gindelete naman ang video sa FB page sang K5 News FM. Sa dugang pa nga balitang lokal, naga-monitor adlaw-adlaw kag consistent ang team sang Land Transportation Office kon LTO Region 6 sa pag-regulate sa mga motorista sa Iloilo Sunset Boulevard. Ini ang sunog kay Attorney Gudjoso Hidospan II, Regional Director sang LTO, sang ma-interview sang K5 News FM Iloilo. Dugang pa niya, makitaan nga nagahagan-hagan na ang naga-on-road parking sa buligman sa traffic personnel sang Iloilo City Government kag barangay officials. Sunod pa sa natungdan, wala pa sila sang may na-monitor nga naglapas sa anti-drunk driving law o kung nagpositibo sa alcohol breather analyzer. Padayon man ang ila paghatag sa mga flyers bilang pahanumdom sa pila ka mga regulasyon. Philippine Standard Time, alas 6:18. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian, igadulong sa kaluan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinanaan. Mighty C, labing agin pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian, nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hoben gihapon ang itsura. Plastado na sa karon ang billeting quarter sa mga delegasyon para sa Western Visayas Regional Athletic Association o kon WIVRA Meet 2025 nga iga-host sang probinsya sang Antique. Angot diri ang Regional Office 6 Technical Working Committee kag technical officials ang maga-tiner sa Antique Integrated School kag delegate or kag subong sa Angel Salazar Junior Memorial School kag ang Antique host o kon ang Technical Working Committee amo sa naman sa Atabay Elementary School.
Samtang sa delegasyon naman sa tagsa ka probinsya, amo ang mga masunod. Ang delegasyon sa Iloilo yara sa Bilizon Elementary School kag Bilizon National High School. Aklan delegation magabilit sa Sibalom Central Elementary School kag Sibalom National High School. Negros Occidental delegation sa Moscoso Rios Central School kag Moscoso Rios National High School. Capiz delegation sa Assemblyman Segundo Moscoso Memorial School kag San Pedro National High School. Guimaras delegation sa Antique National School STE Department kag Antique delegation sa Antique National School STE Department. Naibalaan nga magasugod sa Marso 1 tubtub utso ang nasambit nga hinampang. Samtang ginpatigayon subong nga adlaw ang kick-off sang halad paglibot para sa mga senior citizen subong adlaw Huwebes sa Pebrero 20, 2025. Ang halad paglibot ang programa sang Iloilo City Government para sa mga senior citizen. Agud mahatagan sang kahiguynan ang mga katigulangan nga maglibot kag makabisita sa mga tourist sites sa palibot sang syudad. Ang tour ang libre lamang para sa mga katigulangan nga sarang makalakat kag mabakod pa ang ikaayong lawas. Tinutuyo sini nga hatagan man sang kalingawan ang mga katigulangan kagatagan sang tion nga magpaliwa-liwa. Ginpangunahan naman ni Vice Mayor Jeffrey Ganson ang kick-off activity. Ini nga bahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa Kalawan sang Klinika DTX 500 para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tion sa kagabihon. Magklinika DTX 500 adlaw-adlaw para manginmamo o kang katulogon. Klinika DTX 500 nagabulig man para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Natala na nga hiwaton ang groundbreaking ceremony sa Integrated Solid Waste Facility sa Iloilo sa Marso sininga tuig 2025. Suno kay General Services Office o kung GSO Head, Engineer Neil Ravina, nigin pahayag sining ila na lamang ginahimo ang or ginahitso ang mga permit sa syudad kag compliance sa Department of Environment and Natural Resources. Dugang pa sa natundan nga kung maaprubahan na sa national government ang mga permit, sara nga masuguran ang pag-construct sang nasambit nga pasilidad. Pahayag pa ni Ravina nga tukuron ang isa ka solid waste management kung saan igaproseso ang mga basura nga makolekta sa syudad kag himuon nga enerhiya kag ini ang isa ka landfill o kon dump site. Tubtob naman sa 400 ka tonelada nga basura ang mabaton sa amo nga pasilidad. Pagatukuron ang nasambit nga solid waste management facility sa Ingure, La Paz. Sa ulihi nga balitang lokal, ipatukod ang balor 1.6 million nga water system sa barangay Biresor, Leon, Iloilo. Suno kay punong barangay Michael Tikyo, nagapasalamat ini kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa pag-apura sing ila request nga patindugan sa among proyekto nga ang barangay. Dugang pa niya personal gindaho sang gobernador sa iya upod ang iya barangay treasurer nga si Lester Calopis ang cheque. Nibaloan nga direkta sa barangay ang pondo nga ginhatag sang provincial government sa pagpatuman sang proyekto sang sila man nagpatigayon sang bidding. Ang oteri ang tukul nga proyekto ang i-monitor sang Project Monitoring Committee sang Provincial Engineering's Office agud mapasiguro ang ila ginasunod ang program of work. Oras Philippine Standard Time, alas 6:22. Balitang National. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa aton balita nasyonal, ginadulong sa Kalawan sang Klinika DTX Beauty Soap. Para sa maluyag magputi kag maghamis ang kutis, magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig man ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit kasubong sang buni, katikati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Natumod nga 5 sa 12 ka mga pribado nga eskwelahan nga may ginaaligar ghost students nga nalista bilang benepisyaryo sang voucher program sang gobyerno ang yara sa Bulacan kag Pangasinan. Angot diri ginaimbestigahan sa Department of Education o kung DepEd ang 3 ka mga eskwelahan sa Bulacan samtang 2 naman sa Pangasinan. Samtang ang iban pa nga mga eskwelahan nga ginapahayag nga involved sa ang yara sa Metro Manila, Pampanga, Tarlac, Rizal, Northern Samar, Davao del Sur kag Maguindanao. Ang lokasyon ang base naman sa investigasyon sa DepEd Government Assistance and Subsidies and Private Education Assistance Committee.
Samtang nadugangan pa ang mga eskwelahan sa pungsod nga nag-anunsyo sang class suspension para sa maabot nga Pebrero 25, 2025 sa pagdumdum sa ika-39 nga anibersaryo sang People Power. Iniya sa piyak sang mando halin sa Malacañang nga nagadeklara sa nasambit nga PETSA bilang Special Working Day. Base sa pila ka mga eskwelahan, magakanslar sila sang in-person classes agud mapabili ng impormasyon sang EDSA People Power Revolution. Sunod sa Student Council Alliance of the Philippines, ang mga eskwelahan hindi lang institusyon para pagtuon kundi isa man kapalaagyan sa pagpabilin sang kasaysayan, values ug democratic principles. Samtang ini naman nga bahin sa aton mga pagbalita ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, ini magkalipat magamit sa klinika Dio Fresh Dio Roll-On para preska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Natalana nga magasugod sa maabot nga Marso 10 ang pre-voting enrollment para sa mga internet voters sa luwas ang pungsod suno sa Commission on Elections o COMELEC. Angot diri ang duha ka bulan nga online voting period ang magasugod sa Pebrero 13 kag magatakop naman alas 7 sang gabi sa Mayo 12, 2025. Suno kay COMELEC Information Technology Director Jeannie Fiororita, ang mga rehistrado nga overseas Filipinos ang dapat nga mag-enroll sa Overseas Voting and Counting Machine System o kon OVCS. Sandig sa COMELEC Resolution number 11061, ang mga pre-registered overseas online voters ang mahimo nga makapili sang mga senador kag isa ka party list group pinaagi sa ilang mga device o kon sa pagpadulong sa voting kiosk sa ilang lugar. Ang sarang lamang nga makagamit sang voting kiosk ang mga masunod: ang hindi makahibalo magsulat o kon magbasa, persons with disability, kag senior citizens, kag mga nagabusong. Sa piyak nga bahin, ginkompirmar ni Presidential Communications Office Acting Secretary Cesar Chavez nga nagresign na ini sa posisyon nga maging epektibo sa maabot nga Pebrero 28. Sa ginpagawa nga statement ni Chavez, ginpahayag sini nga irrevocable ang ginpasa niya nga resignation sa Pebrero 5 kag giniistoryas niya ang journalist o reporter nga si Jay Ruiz nga magatalos sa iya. Sa piyak sini, magapabilin ang pagkatampad sini sa administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno kay Chavez, ang isa sini kag ginahinusulan amo ang wala niya malabot ang nangin expectation sa iya liderato. Nibaluan naging pangalanan ini bilang PCO chief sa Setyembre 5, 2024. Samtang ipakilala naman ini sa PCO Management Committee sa Pebrero 24 si Ruiz. Matandaan nga si Trixie Cruz Angeles ang nagserbe bilang labing unang press secretary nga ginsundan ni Chiloy Garafil kag ni Chavez. Balita International. Sa detalye naman banwa sa aton balita international, ginadulong sa kaluwan sang Extend Food Supplement for Men with maca and clavo waska na bastante sa amino acids kag phytonutrients nga nagapaayos sang blood circulation sa lawas kag nagahatag sang extra energy para sa extraordinaryo nga performance. Extend Food Supplement for Men. Gin-anunsyo sang Facebook nga magalawig na gid lamang sang isa ka bulan o kon 30 kadlaw ang mga napublish nga video pinagi sa live broadcast sa nasamit nga social media platform. Nagsugod ini kahapon nga adlaw Pebrero 19 kun sadayon ang mga bag-o nga live broadcast ang mahimo nga ma-replay, ma-download kag ma-share sa Facebook pages o kon profiles apan pagkatapos ang 30 kadlaw iga-delete na ini sang Facebook. Samtang sa mga live videos naman nga kuha o kon na-publish antes ang nasabit nga pizza, ang magapagwa pa sa advisory ang nasabit nga platform antes ini kakason. Mayara na gid lamang sa 90 kadlaw ang mga content creator agud nga makuha ang kopya sang gin-publish nga live videos. Nagbilin sa lapnagon nga pagkadula sang kuryente sa malapad nga residential area sang southwestern Ukrainian port city nga Odessa. Suno kay Odessa Mayor Hennady Trukhanov, ini ang resulta sa pagpang-atake sa populated area sa diin ini lamang ang kuryente ang nadula kundi pati man ang tubig. Dugang paniya 14 ka mga eskwelahan kag 500 ka mga puluyan ang wala sang kuryente kag mayara sang isa ang ospital tungod diri. Wala naman gidetalye pa sang opisyal ang rason sa pagpang-atake.
Balitang Sports. Kagkaroon sa detalye naman sa aton balita sa patagsang sports, ginadulong sa kaluwan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics kag subong man nagabulig ginitinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian. Ilabi na ang colon cancer. Klinika DTX Spur Biotics, the fortified probiotics. All set na, kag excited na ang tanan para sa ipatigayon nga Premier Volleyball League sa Pasay City Arena sa maabot nga Pebrero 22. Maghampang diri ang Thunderbills sa batok sa High Speed Hitters alas 4 sang hapon sa nasambit nga pitsa. Samtang alas 6:30 naman sang gabi ang manginhampang amo ang sa tunga sang Chocomucho Flying Titans batok sa Chiritigo Crossovers. Amat-amat naman nga nag-abot ang mga players subong adlaw. Balita Entertainment. Kag para sa aton showbiz balita, ginbuyagyag sang actress nga si Yayo Aguila nga napatawad niya kag sang iya anak ang kapamilya actor nga si Baron Geisler. Ginpakigbahin sini nga ginbaton niya ang pagpangayo sang pasaylo sa aktor apang hindi sini malimtan ang ginhimo niya sa iya nga anak. Nahibaloan na ginpasakaan sang kaso nga act of lasciviousness bangod nga ginalegar pagpanghurikap sini kay Patricia Marie Martinez sa dugan sa isa ka bar. Ginpamatbatan nga guilty sa Makati Metropolitan Court Branch 61 na aktor kag nagbayad sang damages nga balor 30,000 pesos. Philippine Standard Time alas 6:31 kag karon sa ato naman nga pinakamaayo nga balita. Sa 1 Samuel 2:2 nagasiling, wala gid sing balaan nga pareho sa Ginoo, wala gid sang pareho sa iya, wala gid sang palalipdan nga bato nga pareho sa aton Dios. Kagamay tuban mga kabugusan sa aton nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sinutag sa kamang FM dial. Makitaan kang mabatian man kita worldwide pinaagi sa aton Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Bantayan ang mga programa sa K5 News FM Iloilo sa gabi alas 7:09 ang programa Funpal. Alas 9:30 alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch. Upod kay K5 June Kapulot. Ang aton drama nga rihas mabatian alas 4 alas 4:30 sa hapon. Ini nga bahin man sa aton nga mga pagbalita buylugman nga ginadulong ni K5 Ray Espiha Omalay nga palangga gid ang mga taga-pututan. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita. Ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kag sa pangalan ni K5 Kimberly Kaluyo ako naman ang inyo alagad K5 Jenny Kauyunan. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon.